Ti sang nabasahan ko ni nga news kay na post ko niya sa akon nga wallman ang parte sa opinion sa isa ka Arsobispo sa Malta nga si Archbishop Charles Scicluna, Sikluna. nga sa din nagdeklarar siya nga pwede ma-amend ang mandatory law of celibacy Mhm. na kung tugutan ang pari nga pwede makapangasawa. Kaya nagkakalatabo nga just because may mga girlfriend sila, napili nila yan, bagwa sila sa pagkapari nila, Mhm. o kung may coping mechanism sila, na they would secretly engage in a sentiment or kind of relationship lasang mag-asang magbigahay o kung sa mag-asawa. Mhm. Ano na. So, iniisa lang opinion niya. So, we are not preempting, no? We don't preempt the decision of the Vatican, pero iniisa ka, kuan lang isa ka opinion sa Arsobispo. Pero ng Arsobispo, isa ini sa mga advisor ni Pope Francis. Yes. So, isa ini sa mga sekretaryo sa one of the offices sa Vatican, ang doctrinal office, no? Siguro sa dicastery sa Congregation of the Doctrine for the Faith, no? Amo na siguro ti dira siya tuon. Ti isa ini ka maayo nga balita sa isa ka influensyado man sa Obispo sa Vatican, ayhan papangatian ang yatingog man sa aton Santo Papa. Mhm. Kay sa akong paglantaw daw bukas man Santo Papa o sa sini nga mga issues parte sa Merit Priesthood. Ti ang pila ka tuig ang sobra 25 Yes. anyos naton nga advokasya ayhan kon matigaw nini so pasalamatan naton nina, no? Mhm. So malawid ini nga pagpaglakaton Doc Bert, ang makalawig ti hamak mo 25 anyos. Let us hope nga for this year 2024 sa October 2024 madala ini nga isyu liwat ang pagpangasawa sa pari sa synod and synodality. Okay. Amo na siguro ang final countdown na kag himuon nga dokumento, no? Kamay pa ang matigayon, but we are not ginaliwat ko sa paghambal nga we don't preempt the decision of the Holy Father o konsang Vatican o konsang Roma, no? Okay. Artisan niya. Na-notice naton pads nga daw naging bukas ang Santo Papa naton, like nagligad may statement man siya regarding sa LGBT na Oo. pwede mag-updanay pero hindi pwede makasal. Meaning na daw nag-amat-amat, siguro nagkamarasmas o kung mga awareness ang atong simbahan sa moderno nga sitwasyon. Amo no sang December 18 may gin-release ang Dicastery of the Doctrine for the Faith, no? Maparte sa ginatawag nga blessing. Yes. Ini nga dokumento ginatiguluhan nga fiducia supplicans kung sayoron pa imploring sa Ginoo sang kaluoy, no? Nga mabidisyonan ang mga marginalized sector sa simbahan sa aton nga sosyedad. Ang LGBTQ matawag natin ba yung marginalized sector, ang mga divorcee, ang mga separated, no? Ayhan kami nga mga pari nga nagpalangasawa, naimo naman kami marginalized. So isa ina ka tikang na ngayon ang Santo Papa hindi gusto nga ibilin ang ini nga mga marginalized sector sa sosyedad nga ginapakalain o kunayan nga ginakondinar sang mga tumuluo, no? Tungod kay ti amo ni sila, tungod kay LGBTQ sila, tungod kay divorcee sila, tungod kay separated sila sa ilang pag-asawahay, o tungod pari sila nga nagpangasawa. Ang blessing ni hindi niya blessing liturgical, kundi blessing of mercy, no? Pangayoon sa Dios, no, nga kabay pa nga magin maayo nila pagpangabuhi, no? Parte sa sina nga sitwasyon. Gani nga wala ginatugutan man sa simbahan ang pagpakasal o kung pagpakasawa sang same sex, tomboy ka man o gay ka man, no? Wala na ginatugutan. Ang ginapangayo na sa simbahan, batunon sila bilang tao, bilang anak man sang Dios. Amo na. So kanin bendisyon sang kaluoy. Okay. So galing kayo namin sa interpretar nga daw open na bukas na kuno ini sa mga LGBTQ
sa gay, sa lesbian, ang hindi ng mga butang. Pero klaro ginakatama sa dokumento sa fiducia supplicans, no? Na wala gid ginatugot ang pag-asawahay sa same sex. Wala mo ginatugot ang divorce nga magpamanaw kung pangasawa, no? Kasi wala pa na sa ato sa simbahan niya. Okay. Kung ayan ang pare nga may asawa, tugutan na, wala pa. So wala tunta ang grasya sa mahal nga Dios. Tama na. Okay. Ang bendisyon sa mahal nga Dios, ang bendisyon sa kaluoy. Na-mention, mga 25 years na ningi mong advocacy. Oo. Nabalaan taman nga may mga previously, may mga kaangay man sini nga ginpagawa nga mga statement, pero hindi siya daw kaangay, sini ka seryoso. Kag daw ka medyo may bugat ang pahayag nga naggikan mismo sa Vatican. Oo. Sa una, medyo may pugong may dipondo pa ang mga Santo Papa. Okay. Ang mga past popes, no? Naging buslan ni Pope Francis. Si John Paul II, si Pope Benedict. Pero si Pope Francis, bukas sa sininaya. So may gamay nga pagbago sa atong simbahan. Kaya kitihalin si sa Latin America mo. Mas sa akong paglantaw duso ginatawag nga orthopraxy, no? The right practice of living, no? Hindi nga focus sa doktrina lang. Kay may isa ganik article to nga ginkuan siya nga ginpahayag sa Epiphany bala, sermonya. Let us not remain in our ecclesia, in our religious ideology. Ano na bala sila nga. Buksan ta aton galingon sa paglantaw sa kamatuoran sa realidad sa mga pigado, sa mga marginalized sector sa sosyedad. So ginalantaw bala ang sitwasyon bala. Halimbawa bala sa isa ka Samaritano bala, very clear na sa Biblia, di bala? Kung sino ang iyang kaingot, sino yung isig katawo, sino sinisang Ginoo. Ang isig katawo, sining napilasan o kung sino nga tagumatayon, amo ang tao nga nagbulig sa iya. No? Yun lang may ara ang pare nga naglabay. O pinabayaan siya. Wala sa ginatipan. May ara ang libitan naglabay. Waiman, nagsaylo sa sapyak kadalan. Igadali sila sa ilang mga appointment siguro. No? Kag sino ang nagatipan sa yang Samaritano. Yes. So sino ang isikatao sini nga tao? Amo to ang nagbulig sa iya. So the right living, no? The right code of conduct bala ang mga tawag na ang imo pagbulig sa imo sigkapareho. Kay kung sa uli mapatay kita pamangkot sa aton, sino blang imo, ano blang inbulig mo sa akon sini sa Ginoo? Kung anong ginhimo mo sa pinakalabing kubos sining akon nga mga kabataan o kung akon ulipon ginhimo mo ni sa akon. O gutom ako ginpakaon mo ako, uhaw ako ginpainom mo ako, kubo ako ginpabayuan mo ako, nagbasakit ako gibisitahan mo ako kung sa prisuhan, no? Kag dumulong ako ginpadayon mo ko sa imo balay. Pinaka-basic nga sukol sang kaluwasan ta mo na ang pagbulig sa aton sig kapare labi na gid sa mga nalistan, labi na gid sa mga pigado. Okay. And lastly, Pad, sa bangod sa sining latest na statement, kag ikaw isa sa masiling nato do permanente nga masami ginakuan sa opinion diri sa aton sa Pilipinas, basta sa nasyonal ginapamangkot ikaw party sini. Ano ang imo nga mapahayag statement sa mga kaangay nimo nga padayon nga nagalaom nga tagaan kamo sa higayon sa simbahan? Kay sa amon mga upod no nga nagaduso man sining advokasya sa pagpangasawa ng pare, ayan ginakalipay namon ini kag kabay pa nga mag-isa kita sa pagtimpong sini. Kay ang isa ka hilikoton hindi man mahimo kung hindi kita maghugpong. Okay, may ara man yung mga kaparian nga naguluwa Doc Bert, no? Pero kung nangasawa sila pero wala na silang padayon sa pagkapari, wala sila nagamisa. Pero kami may mga grupo sa Amon, labi sa Pilipinas, napadayon kami sa pagmisa, particularly diri sa Iloilo. Igani nga importante gid nga mag-isa kita sa sining advokasya. Kag hindi kita mag-untat sa pagpangamuyo nga ayan pagabuksan sa aton simbahan, sa aton Santo Papa.
pagi sa losing in binding power, no, the case of Peter bala, na natugutan na ang pagpangasawa sa mga kaparian. Kaya tiyan mo siling bala kung anong ginatugutan mo sa lupa, ginatugutan mo na sa langit, kung anong ginadumilian mo sa lupa, ginadumilian mo na sa langit. No? Ikabay pang matigaw na by this year sa synod and synodality. No? Kaya mo nang isa ka importante nga isyu nga itakal mo ang pagpangasawa sa mga pari upod na sa mga ibang yung mga general sector sa atong sosyedad, sa atong simbahan. Upod ta si Father Jess Siva, ibaloon ta ang statement sa Roman Catholic Church nga ginapaminsa rila subong nga itugtan ang mga pari nga makapangasawa. Paad sa imong pagbaton sa sining informasyon, anong imong reaksyon? Okay. So una sa tanan doc classmate, gatamya ako sa imo sa mayong hapon kag sa imong tumalanaw sa imong Facebook page, no, Iloilo News and Events, no.